kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginsugura na subong nga adlaw ang pagpatuman sa libre nga rapid antigen test sa mga maluyag mag-avail sini sa mga mag-aabot sa airport kag seaport. Inikabahin sa executive order nga gipapanaog ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga magalawig tubtub sa Pebrero 15. Pero ang negative RT-PCR o kung non-reactive RAT result ang patunon man sa probinsya. Sunod sa kay Seifert Kailian, ang Provincial Incident Management Team Commander, sa unang flight nga nag-abot kaila sa aga, wala pa sa may nag-avail sa libre nga rapid antigen test. Inibangod, tigayon na nakaprocess ang ilang mga requirements kasubong sa negative RT-PCR test result ang mga pasahero nga padulong sa probinsya pila kadlaw antes pa man napatuman ang libre nga RAT. Sa gihapon sunod sa kay Kailian, plastado na ang team sa pagpatuman sini. Ang mga reactive sa RAT base sa EO ang pwede makapaidalom sa facility quarantine o kung home quarantine. Samtang mga land-based travelers naman dapat mag-present sang non-reactive nga RAT o kung negative RT-PCR test result. Wala sang free RAT bangod wala man sang swabbing facility sa borders. Nagapabilin nga requirement ang S-Pass sa tanan nga magapasulod sa probinsya. Exempted naman ang mga government officials kag personnel on official business. Kumbaga sa nag-apply pa ni sila sa una, so pagbaylo, ara na sila yung handaan. Kumpleto na sila yung document. So, naka-set up na to sa airport. Ara sa sa aton EO, may option ina. Either if they opt for home quarantine or facility quarantine sila. But kung mag-reactive sila, kung gusto nila mag-home quarantine, i-communicate namon sa sa ilang LGU that they opt for home quarantine. I-release basta ang LGU nila ang ma-supervise ang ilang home quarantine. And then, kung gusto nila facility quarantine sa province, then idalo na sila sa quarantine facility natin.